Mga motorista, ginakabalakan ang pag-operate sa private motor vehicle inspection center. Mao hindi na makapili kung sa diin makabarato kung magparehistro sang salakyan. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Said matapos nga ginpagwa sang DOTR ang memorandum nga gina-require na ang motorized vehicle nga magpa-inspeksyon sa private motor vehicle inspection center. Praktikalidad kag budget naman sa renewal sang rehistro sang salakyan ang ginaproblemahan sang mga motorista. Aga pa nagpila na ang ining mga motorista diri sa isa ka private emission testing center sa Banwas ng Pavia. Suno sa mga tag-iya sang salakyan, labi nila nga ginakonsidera antes magproseso sa pagparehistro nga hindi sila matam-an sang gasto. Kundi ng barato dito kami eh. Okay naman lang kamo Walang taon ta kun ano ang ilang kumayo la serbisyo ti kag barato dito tayo. Apang, sa idalom sa Motor Vehicle Inspection System, standardized na ang balayran para sa mga salakyan nga manubo sa 4,500 kilos. 500 pesos sa motorsiklo, 600 pesos sa light vehicle, kag 300 pesos naman para sa public utility jeepney. Wala ito may mo kung ano ilay ko na kay wala man tayo iparistro ang iban mo. Para kunan mo, dito na lang kundi eh. Sa ginpagwa nga memorandum sang Department of Transportation nga napetsahan Hulyo 5, 2021 nakasaad nga kung magparehistro sa GAOR o kung Geographical Area of Responsibility kung sa diin may ara sang Operational Motor Vehicle Inspection Center, required na nga magpaidalom sa MVIS antes makarehistro o kung makaparenew. Apang pagklaro sang LTO para sa mga lugar sa riyon nga wala pa sang Operational MVIC. It is the existing MVIS na ina-undergo sa ngayon, no? Ang pag sinasabi natin MVIS na actually it is the emission test conducted by the PETC, the Private Emission Testing Center, and the inspection by LTO. Said sa karon diri sa Western Visayas sa Bacolod City kag Rojas City ang may operational pa lang nga Motor Vehicle Inspection Center. Said Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.